Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabagalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat ka mga foreigners gikan sa South Africa nakaabot na sa Negros Occidental antes pasang ban. 500 ka puno sa marijuana ginpanggabot sa San Carlos City. Mambukal Resort magabukas na sa buwas. Sinihan sa mall nagbukas na, fully vaccinated pa lang ang pwede makasulod. Kag sa Good Vibes, Bacolod City Government Center ginpasanag sa mga Christmas lights. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 5 de Nobyembre exhibit ang ginbuksan kaina sa Negros Museum. Lakip man diri ang La Casa de Negros. Suno kay Betsy Gazo, ang curatorial consultant. Ang impormasyon angot sa 5 de Nobyembre ang sara makit-an diri lakip na ang bahin sa mga personalidad sa likod sang amo nga maragtas nga kanday General Juan Araneta kag Aniceto Lacson. Ang La Casa de Negros naman nagapakita kung ano sadto ang mga ancestral houses kag nagaserbe nga pahanumdum sa mga Negrosanon kag sa mga nagabisita diri. Tuyo sini nga mapaambit kung ano ang kahimtangan sa sadto nga panahon. Ang iban nga mga furniture ang ginhulampa sa balay ni Tan Juan. The Negros Museum should be reflective of the lifestyle of the Negrenses. And let's face it, people come here because they want to see the ancestral houses of Negros Province. And since we're located in Bacolod City, we don't have ancestral houses that they could visit. So this would be a very good substitute for the concept that we have in Bacolod, a place that they could come in and then live out their fantasy. Ay, amo ni sa una sa balay ni Lolo. Abi mo photoshoot ta dibi ma kuno abi because they could really take a seat. Sa number 9, panibagong nga strain sa coronavirus naging rason sa parayon nga pagdubo sa presyo sa produkto petrolyo. Liwat na naman nga nagpatigayon sa rollback sa presyo sa gasolina kag crudo ang mga oil companies sa ikaapat na nga sunod-sunod nga semana. Piso kag 10 sentimos ang ginbarato sa kada litro sa gasolina, samtang 60 sentimos naman ang ginubo sa kada litro sa diesel. 3 pesos kag 50 sentimos naman ang ginubo sa kada litro sa gasolina sa sulod sa halos isa ka bulan, samtang 2 ka pesos kag 40 sentimos naman sa kada litro sa crudo. Sunod sa mga eksperto, ang parayon nga pagdubo sa presyo sa gatong ang tugas sa bag-o naman nga strain sa coronavirus nga Omicron. Ginatanaw nga magaparayon pa ang pagdubo sa bili sa produkto petrolyo bangod sa mga restrictions sa mga pungsod dala sa bag-o nga COVID variant. Sa number 8, Bacolod EOC ginalauman nga malampuwasan ng 66,000 nga quota para sa National Vaccination Days. Ginakabig sa Bacolod Emergency Operations Center nga record-breaking ang masobra sa 29,000 ka individual nga nabakunahan sa COVID-19 vaccine sa unang adlaw sa National Vaccination Days sa syudad. Suno kay ang Executive Director ng EOC sa kadamo sang nagadagsa pa nga luyag magpabakuna sa mga gintalana nga vaccination center sang syudad, posible nga malampuwasan nila ang 66,000 nga target quota. Para sa 3-day vaccination program, may 42 tanan ka mga vaccination center nga gintalana sang syudad sa mga kabarangayan, eskwelahan kag sa mga mall. Para sa pamunuan sang EOC, nangindako man nga bulig ang pag-engganyo sa Department of Labor and Employment sa mga empleyado nga magpabakuna agud makalikaw sa gasto. Kutob abi sa mga hindi bakunado nga empleyado ang iga-require sang RT-PCR test result nga sila ang magabayad. Which is very encouraging. Ang observation namon is ang mga napabakuna subong are mostly first dose vaccinees. So meaning, amo ni sila wala malapot sa nagligan. Sa number 7,
Parayon ang pagbakuna para sa ikaduha nga adlaw sa National Vaccination Days. Sa report sa Department of Health last Webe kagabi, 70,663 ang nabakunahan sa Negros Occidental. Sunod sa kay Dr. Jessica Fama, Medical Specialist 3 sa Provincial Health Office, ang kadamuon sa bakuna nga na-administer o kung nadapat sa probinsya sa Negros Occidental sa among report may pinakamadamo nga nabakunahan. Sunod kay Dr. Fama, sa VORs o kung sa na-upload naman nga datos sang DOH Martes ang aga, 55,100 ang nabakunahan sa unang adlaw para sa Negros Occidental. Ang diferensya sa mga datos may kaangtanan sa kadasigon sa pagpadala o kung compliance sa reporting sang LGU bisan pa ang internet connectivity. Ilakip ang nabakunahan sa unang adlaw sa National Vaccination Days, 41% na sa target nga mabakunahan sa Negros Occidental ang nadapatan sa bakuna nga at least 1 dose. Namon nakalapot na kita around 73,000. Although ang reported pa lang is 55,000, no? Pero that's way above the commitment of the governor. No? So that means nga the local government units implementing vaccination are doing good. We are kag nagatingwa gid man ang aton nga health sector, ang aton mga local vaccine operation centers, local governments, mga mayors nagatingwa gid dia nga malabot gid ang vaccination sa tanan nga sinakpan nga mga tawo. Sa number 6, 500 ka mga puno sang marijuana ang ginpanggabot sa nga kapulisan sa San Carlos City. Ginsulod sang kahapon sa mga pulis ang ginaalagar marijuana plantation sa barangay Kudkod sa syudad sa San Carlos. Didto natukiban sang kapulisan ang 500 tanan ka mga puno sa marijuana kag ila ini nga ginpanggabot. Sunod kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang PNP ang mayara sang ginalantaw nga persona nga nagtanom sang marijuana pero wala ini maabtan sang ginpatigayon nga operation sang kahapon. Ginabulubanta nagabalor sa 38,000 pesos ang na-recover sang PNP nga marijuana. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Sa number 5, sa Banwasang Calatrava, isa ka barangay tanod nga anay katapos ang Kafgu, patay sa pagpaniro. Patay 50 anyos nga barangay tanod nga si Rolando Bustillo matapos inigin paarakan tiro sa kagabi sa sulod sang iya ginobrahan nga transloading station sa barangay Minapasok sa Banwasang Calatrava. Si Bustillo ang anay miyembro man sang Kafgu suno sa pulis. Suno sa PNP, si Bustillo ang nagapungko lang sa tricycle sa hinari na lang mag-abot ang 3 ka armado nga mga persona. Isa sa ila suno sa pulis amo ang nagpaarak lutang sa biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Personal o kung may kaangtanan siya trabaho, ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Bustillo. Sa number 4, magabukas na buwas nga adlaw ang Mambukal Resort sa Banwasang Murcia. Mga fully vaccinated lang anay ang iga-accommodate kag libre nga entrance ang ginatanyag sang probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, amat-amat lang sa kwenta lang anay iga-accommodate. Iniman ang ginalantaw nga incentive sa probinsya para sa mga nagpabakuna. Sa mga kabataan nga nagapang-edaron 11 anyos pa idalom, pwede makasulod basta ang ilang nga guardian o kung ginikana nakabakuna. Pwede na ma-enjoy sa mga magabisita sa Mambukal ang mga amenities kasubong sang swimming pool, hot spring kag iban pa. Sa ulihi ginalantaw sang probinsyang pagbukas man para sa overnight stay kag bisan pa sa mga wala na bakunahan basta may ayhan negative RT-PCR test result o kung rapid antigen test nga ipakita. I think for the whole December, libre kita except for the food, no? Ang food yati maglutagit. Ang atong huts and basi libre man galing.
Sa number 3, sinihan sa isa ka mall sa Bacolod City ang nagbukas na pero dapat fully vaccinated para makalantaw sang sine. Makaligan ang duha ka tuig na buksan liwat ang cinema hall sa Ayala Mall's Capital Central karon nga pandemic. Kani sold out ang movie ticket sa unang nga adlaw sang liwat nga pagbukas. Strikto ang pagpatuman sang health protocol kag dapat mga fully vaccinated lamang ang pwede makasulod sa sinihan. Ginadumilian man ang magkaon sa sulod sang sinihan. Mayara man sang cashless transaction kung sa diin ginahaylo sang tagdumalahan sang cinema ang moviegoers nga mag-transaction via online. Sa idalom sa alert level 2, nagapabilin sa 50% venue capacity ang sinihan sa mall. Grabe, nakita ginawan how excited they are. Drinks allowed lang to avoid opening of face mask. So before ka mo mag-go dire, before sila mag-enter, dapat naka-eat na or naka-pee na or ano. So all credit cards accepted para ma-maintain lang ang cashless transaction and ma-minimize ang using of cash also. Sa number 2, tatlo ka mga foreigner gikan sa South Africa ang ginabisuhan nga magpaidalom anay sa quarantine antes magsulod sa Bacolod City. Suno kay M. Ang, Executive Director ng Emergency Operations Center, may tuyo kuntani ang mga dumuluong nga halin sa South Africa nga magpaidalom sa hotel quarantine sa syudad pero ginabisuhan nila nga hindi anay sila pwede makasulod sa Bacolod tubtub hindi matapos ang 14-day quarantine period bilang pagpangaman batok sa Omicron variant. Sa post sang anay konsehal iyaman ginkwestiyon kung nga nakalusot ang mga dumuluong sa Bacolod Silay Airport. Ang mga dumuluong ang consultants ng isa ka kumpanya sa probinsya. Nobyembre 25 kag 26 ang sila ang nag-abot sa probinsya. Ginpahanumduman sang EOC sa mga tagdumalahan sang hotel nga makig-angot sa ila kung may mga foreign national kag mga ROF nga gikan sa mga lugar nga may travel ban tugas ang kahangawa sang Omicron variant. Ang South Africa kabahin sa mga lugar nga nalakip sa red list countries matapos diri na-detect ang kaso sang Omicron variant. We have decided na ang opinion niya sa atong mga doctors is that following the infection control principles, since they are potential vectors, kaya ara gani is a red list ang South Africa because dito na nauna na-detect ining Omicron na variant. So the decision of our doctors must stay in place na lang sila. Kung dito sila nag-quarantine, dito na lang nila tapuson ang ilang quarantine in order to limit movement and limit the number of contacts. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginkumpirma sa probinsya nga may 4 ka mga travelers gikan sa South Africa nga yara sa karon sa Negros Occidental. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, ang 3 ka mga expatriate kag nagserbi nga consultant sa isa ka kumpanya ang nabase sa probinsya. Ang isa sa 3 napadulong sa La Carlota, ang isa sa Manapla, ang isa sa Calatrava. Ang ika-4 naman sa Pontevedra kag karon sila tanan ang naka-home quarantine. Ang isa ang napaidalom sa swab test subong nga adlaw kag ang nabilin naka-schedule sa buwas naman nga adlaw. Sunod sa kay Diaz, ang 3 nag-abot sa probinsya Nobyembre 25 kag ang isa naman Nobyembre 26. Ang isa sa ila ang nahatagan man ganit sang pass-through permit sa Bacolod. Ini sila mga fully vaccinated kag nahatagan sang clearance sa Bureau of Quarantine o kon BOQ nga magabiyahe padulong sa Negros Occidental. Dugang pa ni Diaz sa line list sa mga pasahero sang BOQ, makit-an nga nakasaad nga ang mga natungdan hindi kinahanglan sang government facility quarantine kag may pahanugot sa pagbiyahe. Wala labot diri nakapet sa Nobyembre 26 ang advisory sa banning sa South Africa kag iban nga mga pungsod bangod sang Omicron variant sang COVID-19. Nakaabot na ang mga natungdan antes pa man ginpatuman ang banning. Sa tion sang ilang pag-abot, kabahin pa sa listahan sang mga green countries ang pungsod nga ilang ginhalinan. Sa nakabaton sang abiso ang probinsya gikan sa BOQ, ginpangita gilayon sila sang probinsya rason nga naka-quarantine na sila sa karon. Wala sang dapat nga ika-alarma kag kuntani untata na ang misinformation sunod sa kay Diaz. So, hindi na yan natin ubra, no? To screen ang international travelers. So, there is nothing to blame sa province. There is nothing to blame sa local mga LGU study. No? Because, again, when the travelers enter the Philippines, aton airport sa Manila,
it is the BOQ handles everything. And once cleared by the BOQ, we have no reason to deny them entry into the province. Now, may ara mangani isa, there is a fourth person nag-abot man diri from South Africa, no? And you know what? Nag-apply siya sa travel pass-through permit sa Bacolod, no? And ginaprubahan man sa Bacolod. Sa Good Vibes, kagabi formal nga ginpatigayon ang lights on ceremony sa Bacolod City Government Center. Nangin posible ang pagpatahom sa BCGC bangod sa Mega World. May report si Romeo Subaldo. Kadungan sa pagpaandar sa mga Christmas lights sa Bacolod City Government Center sa kagabi, naghatag man ini sa kasanag sa nawong sa mga nagsaksi sang kahiwatan. Mga pamilya, mag-abyan, kag mga empleyado sa syudad ay nagsaksi sang lights on ceremony kagin pangunahan sa mga opisyal sa Bacolod. Mansig-mansig pa picture kag selfie ang mga yara dito sa kagabi. May mga nalipay kay humbalin sa nagsugod ang pandemic, may amo na siniliwat nga kahiwatan. Pandemic ta? Sadra. Ay naman gani, mapil mo na kid. Ang ini nga pamilya nagpiknik sa BCGC grounds para masaksihan ang pagpaandar sa mga Christmas lights. So, enjoy ng mga tao? Ha? Ma-enjoy ng mga tao. Ikaw personally na-enjoy? Ma-feel mo ng Pasko sa bong? Ha? Ma-feel mo ng Christmas? Oo. May nakibot sa kadamo sa mga tao nga nagtililipon bisan may pandemic sa gihapon. Nag-enjoy ka mahan ka may amo na dili kita sa Bacolod? Nakibot mo ko gani, sir. Nga may amo ni subong, nga mo na yung sitwasyon. Nakibot kaya? Oo, sir, bago lang ko di ka liwat mo. Oo. Sa natakita ko nga damo man tao, wala na lang ako nag-face mask, kaya wala na guro COVID. Mga magagbay nga negosyante ang nalipay kaysa malawig nga tion, pigaw ang negosyo kag sa karon makabawi na sila. Si Rodelin nagsilinga nakabawi na siya. Sang wala pa nagagawa ang mga kabataan, nagabaligya siya sa prutas. Karon balik na siya sa pagbaligya sa mga hampanganan. Kung wala kami kabaligya, muna kabaligya kami mga prutas. Prutas? Oo. Sabon na yung makagawa ng kabataan, kag ginapatawa na di, amo naman Mas kaluyan kay kung sa prutas, or gamay lang amon ginansya mon. Tuod ka ma'am? Kung pera dere, mas mayo-mayo maginansya namon di. Si Lito naman nga nagabaligya sang bubod sang isda, bisan paano nalipay kay kadamo ra sang tawo. Pero sunod sa iya, pigaw sa gihapon ang baklanay. Gamay gapon. Igado mo. Gano gyapon sa ganong pigado gyapon. Ang pagdisenyo kag pagpasuga sa BCGC nangin posible sa bulig sa Mega World. Sa statement sang kumpanya, ilang agin silinga ila ini nga regalo sa mga Bacolod nun. Ini magasimbolo sang masanag nga palaabuton sang syudad. Barbie, rata lights on ceremony, may nagbukas ng sinihan, nagbukas ng mga bukal, do amat-amat na, at balik sa normal ang tanan. Gani, no? Nakalabay ko to balaming ang test pa sang lights on ceremony. Nakita ko do nagdamo na magid ang tao. Kadamo gid actually, Barb. Pero mo na gani sa pagbalik sa normal tani, hindi tayo malipatan sa gihapon ang mga protocols ta. Kaya ka basi pa lang magbalik na naman taliwat sa nagiligad. Ang iban nga mga munisipyo may kapatigayon man na sang lights on ceremony, balantayan tama na. Oo. Pitahom sa mata. Oo. At least ara ng spirit sa Christmas. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.